Kanan ladan sang akon nga utok, may iban ka na kuno tagipusoon ng gatumo. Tulok nga daw ginalumot, gapos nga daw ginkabod nga daw hindi ko di kagwa sa duda ko nga gadago. Adlaw-adlaw ga paminsar ga what if amuna gabi man ko kasalad daw hindi mapakali. Og tumo ng kasakit biskan wala man ebidensya, duda ko nga galala nga daw pideya. Paminsaron nga tawhay daw ginagaan ko rason para akon kaugalingon, akon lang nga sakiton. Mga duda gasulog imbutangan pasang paderabi ko pang samantala nakuha pa nga magtiner. Goodbye kiss nga nag-appear, nag-disappear na ang tanan na 45 nga kaliber daw gintiro ko sa dughay. Nagdugang pakalain nun nga hindi ko matindugan, sa luha ko na lang basiyan kung ano mabatsyagan. What's your what if? Kaya nga kon, what if nawala ka lang siya, nawala ka lang sa pananawan mo. Layo paminsaron tayo nga lupad ang oras nga inugtulog. What if ako magdamaga sulod sa pinsar ko, pabalik ko na nga eksena. Gusto ta ka nga ikada na para wala kang kawala. Ang feeling ko nga kawalan ko, madula ko wala lang ging laktawan nga pagkaisip-isip nga ko lang kulang. Tanuman ko pag hinala nga wala kaubusan, hubas na gani akon utok duda lang gimbunyagan. Ano ni man daw ging dalanan lang sa init nga asod, nung malupong ang kainit mo kung ako ang gulo. Ano hinala ko lain hindi mabayluhan, ikaw na gani galutaw sa utok ko sa lagalaw pa. Galagaw sa paminsaron ko nga wala lang ulas mo, di mo gani ka bisaro ang akon nga numero. Pero hindi mo na sa hinala ko na di makwa, grabe king sa buka na pagkagwa.